Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Sa balita, sa aksyon! Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugasan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Sabado, Enero 14, tuig 2023. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod. Kag mabatian pa sa www.actionradyobacolod.com.ph. Ang itong balita, Aksyon and Defensor Lisay. Kag karon sa aton mga headliners, una sa mga balita lokal. Apat pila soon matapos sa aksidente na bungguan sang duha ka mga salakyan sa syudad sang Bago. Masobra 1,000 ka mga drivers kag operators sang traditional nga jeep nagalaom nga ma-renew ang ila lisensya. Sa mga nagapanguna nga balita nasyonal, DSWD ginkakas lamang ang 800,000 ka mga 4-piece beneficiaries. Presidente Marcos target ang bureaucratic reform sa pagtapna sang smuggling kag masiguro nga mapahapos ang negosyo. Sa balita, sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:05 kagaron sa detalye sa atong mga nagapanguna nga balita lokal. Pila so ng drivers ang tricycle kag 3 sila ka mga pasahero matapos sa aksidente nga nabungguan sa duha ka mga salakyan sa tubang sang Bago City PNP. Sakop sang Rafael Salas Drive, las 12:30 subong nga hapon. Gin kilalang mga biktima nga sanday Audi Lejero, 63 anyos, kag driver sang tricycle, residente sa Banwa sang Pulupandan, kag mga pasahero nga sanday Ruby Lozada, 46 anyos. Iya bata nga si Samantha Lozada, nagaedad sang 8 ka tuig, kag Angela Tanda, 15 anyos. Ang Mag-Iloy, residente sang Purok Manga sa Barangay Caridad. Samtang si Tanda, residente naman sa relocation site sa Barangay Lagasan. Ginpahayag ni Senior Master Sergeant Jeffrey Montenola, yara sa inner lane ng tricycle kag nagaprepare nga magliko padulong sa Bago Public Market. Sang nabungguan sang Fossil Fighter Truck Steel Tanker nga ginamadala naman ni Andy Bulao, 34 anyos sa Barangay Bato Syudad sang Sagay. Dugang pa ni Montenola, nagkadto sa piha kaninya ang tricycle kag nabungguan pagid sang Ford Eco Sport nga ginadala naman ni Neriel Tolbo, 35 anyos nga halin sa norte padulong sur nga direksyon. Ginpahayag sa investigador nga base sa mga saksi, hadasig ang pagpadalagan sang steel tanker kag ila ini i-verify sa CCTV sa Barangay Lagasan. Nagsungka voluntaryo ang duha ka mga driver kag karon yara sa kustodiya sang Bago PNP. Basta dyan, sir, gatagan yung tricycle halin sa south going to north direction, ginbungguan siya sa buli, isang Puso Fighter truck. Naginaman niyo ni Andy Bulao, tapos pagbunggo, tungkol sa impact, nagtabok ni sa piyak na lane, kung nag-collide ni sa ginalaganan, sang Ford Eco Sport na going to north direction. Tani. Okay, bali nag-lap pa siya sa piyak na lane after nabungguan sa likod. Isang truck. Okay. Bali, Ang kabahin sang investigador sang Bago PNP nga si Police Senior Master Sergeant Jeffrey Montenola. Sa iwan nga balita lokal, patay ang 49 anyos nga manguma matapos na lumos sa sapa sang sitio Hiniwaan sa Barangay Magalyon Cadre, Banwa sang Moises Padilla. Ang biktima ginkilala kay Joseph Sablada. Suno kay Police Major Jovito Bose, ang hepe sa Moises Padilla. Ulihin na sa ginreport ang natabo kay Sablada matapos ginaligar ginanod sang nalulo sang tubig gikan sa Hiniwaan River. Kag nasapuan ang patay nga lawas sinisa tung adlaw sang Huwebes. Dugang pa ni Bose, ulihin naman ang kitaan si Sablada nga nag-inom. Kaupod ang iya mga barkada sa sitio Gabok sa Barangay Udyong. Kag ginapatihan, nagtabok sa sapa sa piyak sa makusog nga daludo sang tubig. Nagapati ang pamilya nga wala sang foul play bangod wala sang pilas nga nakita sa lawas ang biktima kag wala man ini sang kontra.
Agalaom manghanay sa mga negosyante sa syudad sa Bacolod nga matigayon ang pagnubo sa presyo sang kuryente sa masunod nga bulan sa Pebrero. Agiman sa bulig ni Bacolod City Mayor Albi Benitez. Sunod kay Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry kun MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon, wala pa sila sang konkreto nga impormasyon angod sini apang kun ini nga lihok ang madayon, hindi lamang ang ilang sektor ang mabenepisyuhan kundi lakip na ang ordinaryo nga mga konsumidor. Dugang pa ni Carbon, ang presyo sang kuryente ang nagapangaduha nga problema nga nagapahinay sa recovery sang negosyo. Sa naibaluan nga damlag lamang ginpalayag ni Benitez, mayara na sang hintala ng schedule ang pamunuan sang Palm Consumption Power Corporation sa iya talatapan angkod sa pagtalakay sang 4 pesos nga posible pagnubo sa sa presyo sang kuryente. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:10 detalye sa atong mga nagapangunang nga balita national pagkatapos lamang sa mga ini. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen, kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Babatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, po may kumataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lahat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen, kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concerned din ba? Action Radio Philippine Standard Time alas 6:16 kag sarital na sa ngaton mga nagapanguna nga balita nasyonal. Ginpanubuan sa Department of Social Welfare and Development o DSWD sa 800,000 ang mga ginkakasa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o kon 4Ps sa inisyal diri nga plano nga 1.3 ka milyon. Ginpahayag ni DSWD Officer in Charge Undersecretary Edo Punay nga ginpaidalom sa revalidation ng orihinal nga 1.3 million beneficiaries tungod ang outdated na ang datos kag gihatagan konsiderasyon ang epekto nga nadala sa COVID-19 pandemic. Ginpasiguro naman sang DSWD official nga ang nakagraduate sa 4Ps ang akomodahon sang Sustainable Livelihood Program o kon SLP nga magahatag sang 15,000 pesos bilang livelihood assistance sa pag-umpisa sang negosyo. Target ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang bureaucratic reform sa pagtapna sang smuggling. Mapanubo ang logistic costs kaga masiguro nga mapahapos ang negosyo kadungan sa pagkadismaya sini sa karon nga sistema nga napaslawan nga masolusyonan ang mga issue. Suno kay Presidential o konsuno sa Presidential Communications Office kon PCO, nakigsapol ang presidente sa Private Sector Advisory Council o kon PSAC kagiyagin plastar nga wala nagatrabaho ang sistema na ginausar sa karon. Kakinahanglan maghimo sang tikang ang mga ahensya sang gobyerno, partikular na sa lapnagon nga smuggling. Ginpahayag man sa presidente nga hindi mapadayon sa gobyerno ang pagdapna sa mga isyu bangod tama kamahal sa mga negosyo sa estado kag sa mga pribado. Rayag pa sa presidente nga ang isyu sa pagpahapos sa negosyo kag kakulangan sa mga airports kag seaports sa Pilipinas ang nagapangunang nga reklamo sa mga sektor sang negosyo. Samtang
ginanunsyo sa Presidential Communications Office kon PCO nga nagpanumpa na si Anay Department of the Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo bilang bago nga National Security Advisor kon NSA. So sa PCO, ginpangunahan mismo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pagpanumpa ni Anyo. Angot naman kay Anay NSA Professor Clarita Carlos, ginpayag sa PCO nga nadesisyonan sa anay opisyal nga magsulod sa Congressional Policy and Budget Research Department o kon CPBRD sa Kamara. Ang CPBRD among naghatag sa Kamara sa technical services sa pagdihon sa National Economic, Fiscal kag Social Policy. Sa balita, sa aksyon! Samtang ginhingyo sang Department of Social Welfare Development o DSWD ang bulig sang Anti-Cybercrime Team sang National Bureau of Investigation kag sang Department of Information and Communications Technology kon DICT agud may imbestigahan na nagalapta nga sala nga mga impormasyon nga nagresulta sa pagdagsa sang tawo sa ahensya sang National Capital Region agud nga mag-apply sang Sustainable Livelihood Program o kon SLP. Biyernes nga adlaw sa nagdagsa mga senior citizens, solo parents kag estudyante sa DSWD NCR office matapos nakabaton sa impormasyon nga ang aplikasyon para sa SLP ang gintalana sa among adlaw. Apang gin-insister naman sa mga opisyal nga wala sang aktibidad sa among adlaw. Suno kay DSWD Officer in Charge Undersecretary Edo Punay, nagapadayon na ang investigasyon angot sa natabo para mahibaluan kung sino ang responsable sa sala nga mga impormasyon. Gin-confirmer man ni Punay nga nahack ang account sang DSWD NCR kag karon ginausisa na sang cybersecurity group sang DICT. Sa iban pa nga balita nasyonal, ginpahayag sa Department of Health o DOH nga nagapadayon ng ilang monitoring sa local kag global levels bangod sa Omicron subvariants nga mas makalalaton. Sa forum, ginpahayag ni DOH Epidemiology Bureau Director 6 Dr. Aletea de Guzman nga ang Omicron kag ang iyang mga subvariants ang naging mas makalalaton pa. Dugang pa, ang ahensya nagamonitor sa duha ka mga Omicron subvariants nga BQ.1 kag BA.2.75 base man sa ginapasa nga sequence. Suno kay de Guzman, ang BQ.1.1 ang yara na sa 14%, sabtang 17% naman ang BA.2.75. Nagligad nga Oktubre 2022, ginpahayag sa US health regulators related ang BQ.1 kag BQ.1.1 kundiin 16.6% sa positibo nga kaso sa US ang tungod sa sub-variants. Sa balita, sa aksyon! Natalana o kung nagbutang na ang Civil Aviation Authority of the Philippines o kung kaap sang closed circuit television o kung CCTV sa equipment room sini. Ginpakita ni CAAP Director General Captain Manuel Antonio Tamayo ang mga litrato sang CCTV cameras nga ginbutang sa Communications, Navigation and Surveillance System for Air Traffic Management o kon CNSATM room sang kaap. Ginpasalamatan naman ni Senate President Miguel Zubiri ang madasig nga pag-aksyon sang kaap kasunod sang mando sang Senado nga butangan sang CCTV cameras ang mga sensitibo kag critical areas. Ginpahayag sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRMC nga nagsaka sa 20 ang kadamuon sang ginreport nga napatay tungod sa mga epekto
sang low pressure area northeast monsoon ko namihan kag shoreline halin Enero 1. Sunod sa report sang NDRRMC, 5 patay sa Region 5, 6 sa Region 8, tig-4 naman sa Regions 9 kag 10 kag isa sa Region 11. Sa ila situational report, ginpabutyag sang NDRRMC nga napulo sa report ang patay ang na-validate na. Samtang napulo kay iban pa ang gina-validate. Samtang sawahin sang numero sa mga napilasan, nagapabilin sa 8. Sa diin, 4 ang na-record sa Region 9, kag 4 man sa Region 10. Isa ka kumpirmado nga nagapabilin missing sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Kag dugang pa sang NDRRMC, may kabilugan naman nga 343 ka mga lugar ang ginbaha tungod sa marain nga panahon. Ang kadamuon sa mga pigdado nga pamilya ang naglabot sa 133,258 o kon 552,131 ka mga individual. Sa balita, sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:25. Inyo ginpamatian, nagkabugasan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Action Balita Evening Edition, aron nga adlaw Sabado, Enero 14, tuig 2023. Sa liwat ang inyong balita, Action and Defensor Lisan. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio.